Sa number 2, ginlibot kaginbisita ni Vice President Sara Duterte ang mga lugar sa Negros nga natam-an sang bagyo nga Tino. Naglibot si Vice President Sara Duterte sa siyam ka mga lugar sa Negros Occidental kung sa diin nagatinera mga evacuees nga nahalitan sa bagyo nga Tino kag uwan. Nagpanghatag sila sa relief goods gikan sa Disaster Operations Center sang Office of the Vice President. Ang kada box may unod nga assorted food items. Natarana nga mag-distribute man sila sang bugas, water containers, GI sheet, kag mga kahoy nga i-deliver kunyara na ang supply. Halin sa Himamaylan City, sila nagbisita sa Binalbagan. Moises Padilla nagpadulong sa duha ka mga lugar sa La Castellana, La Carlota City, Bago City kag tatlo ka mga lugar sa syudad sa Bacolod. Sa Himamaylan, nagpromisa ang Vice Presidente nga igahatag ang iya na baton nga iPhone 17 sa SK Chairman sang Barangay 2 nga wala makaselebrar sang iyakadlawan bagong nagpatigayon ini sang disaster preparedness effort sa November 3 antes mag-igo ang Bagyo Tino. Sa Binalbagan, magluwas sa relief goods nagpasalig si VP Sara sa mga evacuees nga silang iga-treat sang spaghetti meal subong adlaw. Samtang, magabulig ang OVP Satellite Office sa Bacolod City sa pag-follow up sa water service provider kag power company angot sa mga concerns sa power outage kag kakulang sang potable water supply sa pila ka mga lugar sa probinsya.